Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:27. Mayong hapon sa ating mga pinalangga ng mga tag para mati. Welcome sa panibago yung edisyon sa programa, ang This Is My Life. Adlaw kita karon sang Sabado, Marso 13, tuig 2021. Matugnaw nga kahaponano na nga ito diyan nga mabatsyagan sa siniman nga tinion. Kung basi ako lang diyan ginatugnawan. Ako lang ayhan. Well, anyway, kamusta din ang aton yung mga ka-aksyon nga nagatutok na sa siniya nga tinion. Siyempre, ang iban from sign on to sign off kaina. Mga familiar nga mga ngalan ang nakalakitaan ko gid during mga live namon. Sige madamo gid nga salamat sa pag-continue man nga pag-monitor sa tanan iya nga programs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag syempre, mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man via transistor radio. Minigit sa mga kaumahan bala. Sige, salamat gid. Dito man ka mga pag-isa-isa, pero I know, samtang naga-monitor ka, thank you gid sa imo. Okay? Kamusta din ang mga ka-aksyon naton tapos na panglaba? Bisan tuod nga do, hindi nami ang tiyempo. Importante na kapanglaba. Mamala, lang na saya. Ay, basi, wala pagkalunes, wala ka da sulok-sukon. Paano na karon? Okay? Sige, So, welcome na din sa liwat sa ato niya panibagong edisyon sa programa This Is My Life. Kag mangin kaupo naman ninyo, ini si Inday ay. Halos temporaryo sa aton man regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Ano ba lang mga dapat naton bantayan sa subong iyang program sa This Is My Life? Pero speaking of lakat sa panahon bala, ano ay subong iyang sitwasyon nato, no?
Check man ka mo tugnaw. Ay, turib na ko magtion sa kagabihon. Naman na ma-feel mo gid ang super nga katugnaw. Kasi pagigya ko na ka, open space, balang imo yung area. Pero hindi kita anay ho, sa aton man nga forecast or lakat sa panahon nga nakuha man naton record sa pag-asa. Ang low pressure area ulihin isa na siplatan sa 10 kilometros na katunda na magatnan sa area inias ang Palawan. Ang Western Visayas, lakip ta dira ang Negros Occidental. Ang syudad sa Bacolod, wag eksperyensya naman isang may pagalumon niya kalangitan. Tungod syempre epekto inasang LPA. Ang manami lang tungod nga ang baybayon bala, ang mga balod sa karon hindi gid tama padalag ko. Pero panugyan na lang sa mga magagmay dira nga sakayan. Kung mahimo sa paglantaw ninyo nga do alang-alang gid, di na lang pagpadayuna. Di na lang pagpadayuna kay kabudlay na ina. Halay kada karon magpakadto ya palawod tapos mawutang pa sa alang-alang ang imo nga kabuhi, di ba? Importante nga ang ginasiling bala safety first. Safety first. Agud iya nga masiguro nga pagpuli mo makapuli ka nga hilway o kaupo na imo iya nga pamilya. Hindi nga garisgo ka lang dira. Basta ka lang yung mga grisgo muni kung kaisang kaluluoy man bala sa mga ka-aksyon naton nga ti nagahingagaw man agud yang nga makahulik sang isda o para may ibaligya kaling kay ti ang ila naman iya nga seguridad amo naman ang mabutang sa alang-alang. But anyway, importante halong amo na ang mga panugyan ginaton sa inyo agud nga malikaw kita iya sa anuman yung mga disgrasya. Okay, ang temperatura unahon ko danay ang pagbutla kay nasang ni Haring Adlaw. Alas 6:05 sa nagbutlak si Haring Adlaw kag ini ang magatunod alas 6:06 karon iya sa gabi. Ang temperatura mabatyagan 23.6 degrees Celsius tubtob 30.9 degrees Celsius. Wala nga mabatyagan naton subong may burubugnaw. Daw dalaman inaasang LPA. Siga, diri na kita sa pilaman naton ka mga talakayan karon iyang adlaw. O mga issue bala subong sa iya ka COVID-19. Unahon naton ang palayag balasang Department of Health kay syempre ang nagsugod na ba ang inoculation or ang vaccination sa una gid ang aton yung mga healthcare workers galing kay ang aton nga mga pilaman ka mga mamalidha nagahambal na nga ti padasigan nyo na ano pa yung ginahulat ninyo siyam ti may isa diri basi kuno malambot pa 2033 kuno ang herd immunity kun hindi pagpadasigon ang rollout. Pero ina may paatag dira ang aton iya nga Department of Health. Kag may update man kita regarding ni bala kay ina. Actually na-report naman ni namon kay Inasang Aga. Madumduman ninyo, gin-report namon kay Inasang Aga. Ining angot bala sa na-detect nga bag-o nga COVID-19 variant sa Japan. Kag ang traveler, ang nag-positive nga ini for bag-o nga variant sa COVID-19 gikan diri sa Pilipinas. So, may updated dira nga report ang Department of Health. Sila mismo ang nag-confirmar angot sa sinaiya nga information. So, inakaroon na nga man nga istoryahan. Kag syempre, since adlaw kita karon iya sang Sabado, diri kita danay sa aton man nga FYI. Aton nga for your information. Damo sa aton nagaproblema.
Damo sa ato nga problema sa mga galastuhon. Paano ko mapagamay ang mga balayran sa kada bulan bala? Kuryente kag tubig. Particular gina kay amo ng mga basic naton nga mga ginabayaran every month. So, ina karon ang aton man iya nga tupiko para sa aton nga FYI. So, na-mention ko wala kita iyasang pagabasahon nga sulat since adlaw kita sang Saturday. Okay? Di makater gid karon indayan inyong mga panamyaw. Pero nila magpatamaan ha. Okay, syempre ang aton mga horoscope of the day, aton kapalaran for today, inaman ang aton iya nga pagabantayan. Action Radio Philippine Standard Time, 1:35 na kita. Sige, unahon naton ining report bala detalye sa aton iya report sa national. Unahon naton ang palayag ni Health Secretary Francisco Duque III angod sa sining palayag man sa mga mamalidha. Masyado gid kuno kahinay. Ano kahinay gid kuno sang proseso for vaccination. Di palayag diri ni Duque, kinahanglan nga i-monitor. Kinahanglan nga i-monitor ang posible side effects pagkatapos iya ma-inject ang bakuna. Ina ang pinakarason kung nga mahinay ang pag-inoculate or ang bakuna. Kag iniman ang reaksyon ni Duque sa palayag bala ni Senator Panfilo Lacson nga kung hindi kuno pagpadasigon ang rollout sang bakuna, mahimo nga malambot or malabot naton ang herd immunity sa 2033 pa. Di pila pa na katuig. Grabe ang mga pagtansya ni Senator Lacson. Okay, so sunod diri kay Duque, ang iyang explanation, 30 to 1 hour pa na. 30 to 1 hour pagaling patiner sa observation area ang isa ka persona nga ginbakunahan. O agud iya nga masiguro nga nabalang wala siya sang batsagon sang mas severe nga side effects after nga mabakunahan sa COVID-19. Di, may ang iba nagareklamo, di ba? Iba nagareklamo nga ako no nga may nagabatsyag sila sang amuni, may nagabatsyag sila after nga bakunahan. Di, amo na dapat ang dapat nga i-considerar man. Okay? Ang isa pa naton kabaga istoryahan man, since na-mention ko sa inyo, ining may angot bala sa isa ka traveler gikan diri sa Pilipinas nga na-detect sang health authorities sa Japan nga positive ini sa COVID-19 variant. So, ariho may confirmation man diri ang Department of Health nga yes, halin ina sa Pilipinas ang panibag-o nga nagpositibo sa bag-o man nga variant ng COVID-19 sa pungsod Japan. So, sunod diri sa DOH nga ginpahayag ang ini nga variant ang kalakip sa B1128 ang lineage kung akon sa diin kalakip man ang P1 variant nga gikan naman iya sa pungsod Brazil. Dugang pa sang DOH ang naka-detect naman sa 98 ka mga kumpirmado nga kaso sang panibag-o nga variant sa COVID-19. Sa diin 85 diri ang una nahibaluan bilang mutation sa clinical significance nga E484K kag N501Y. Ini na-detect sa Central Visayas. Ting na-detect ni sa Japan, Central Visayas ni allegedly naghalin. Ti subong may confirmation na mismo halin niya sa DOH. Muna nga ginakabalakan ini sa karon, pero ti masigurado ang aton iyang health authorities may ara man sa mga kumbaga para iyang pampaumpaw bla sa aton. Pampaumpaw sang aton iyang kakulba. So, that's why nga kinahanglan naton iyang mangin updated man, magbantay sa mga palayag sa aton health authorities. Tungod ba lang hindi ka dira iya mabilin. Siling ka lang yang
uy, may bago naman nga variant. Kay gali, may ara na yasang solusyon dira. Or I mean, nabalang nga, mahambal nga, ay, may bago na gali nga variant. Bago nga variant sa COVID-19. Tapos, ang sa pihak to yan, nakahambal na yan nga, ay, nagambal to ang World Health Organization nga very good lang man Japon wala man na siya sang epekto sa efficacy sang ining asang available abi nga COVID-19 vaccine. Yan, amo na mga bantayan naton kay para madula ang aton iya nga kahangawa. Kay kung limited lang kuno ang imong information, ti dali sina pati-pati ka sa mga kung ano-ano drang mabatian nimo ino. So dapat importante man ning mga lahog lang kun kaisa pero may punto man mo. Basa-basa sa putos sang ibos. Ano lagi na putos sa ibos? Ano nga na putos sa ibos action alms? Newspaper, hindi man. Pero joke lang na syempre. Dahon kasaging. Ano gani? Ay, gali ka, lubi gali tod. Sa, tiki, di ba mo na ginahambal? Basa-basa man sa putos ang ibos. Pero ang ginamina basa-basa man sa mga newspaper or basa-basa man sa mga balita. Di man na literal, Nga mabasa, kagid sa putos ang ibos. Paano kada karon ka basa sa lukay? Diba? Alauna, 41 na kita. Sige, standby dira sa aton yung mga ka-aksyon. Kay sa akon man nga pagbalik. Okay, bantayan lang ni nato, no? Kay may ara sa operation, gali ho. Kasi karon makasulod man ang aton nga patrol, May ara sila sa nga operation, iya sang sabahin sang sakop somewhere sa north portion sang Bacolod. Karon bantayan man naton by bus basi magsulod ni karon si Action Dale Salazar. Okay? Alauna 42 na kita sa akon nga pagbalik standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kaya aton nga pagaistoryahan ang aton man nga FYI sa subong iya nga hapon. Atin na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Yes, 100% pure.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay Standard time, 1:50. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, ato na yung pag-aistoryahan ang aton man nga tupiko for FYI sa subong iyang nga hapon. Paano kuno tips nga ma-share man sa aton? Paano kita iya makatipid sa aton nga galastuhon kag mapagamay ang monthly bills? Okay, do hindi gid mapunggan ang pagsaka sa mga walaklon, di ba? Rason nga bisan nga ning aton iya nga mga necessities, mga kinahanglanon na lang naton bala. Okay, sa ado ginapitan pa naton. Kay basi bala kulang ang aton iya nga available nga kwarta. Okay, kung kaisa, balang nagligad nga si Mana Abi, nagasuma ka dira, do kayo sakto pa, pasok pa sa budget. Pagka next ni mo, balik sa merkado or balik ya sa ginapag-groceryhan mo, ay nagsaka ng mga presyo. Munang ending, stress ka Stress ka na nga daan sa imo nga
obra kapin pagid ko na nagadoble-doble ang imo yang mga olobrahon, stress ka pa pagkakita mo sang bills nga nagadoble-doble man ang numbers. Di ba, Action Ray? Amo na ang kabudlay kung paano i-budget. So, muna, amo man subong ang aton nga mga pag-istoryahan o pinaka mga tips paano ko mapanubo ang aton mga balayran. Number 1, mag-ilis ka na dira sa imo nga hobby. Kay ina bangod, ang hobby ko naton, isa man ina sa rason kung nga taas ang aton nga bills. Example, mahilig ka dira maglantaw sa TV shows, maghampang sa mga mobile games sa bilog lang adlaw. So, it's time naman dapat nga magpangita ka dira sa mga bago nga mga hobby, kaya na balang makarelax ka, hindi kinahanglan sang gadgets, hindi kinahanglan sang mobile data. Mobile data palang for sure dako-dako ng imo nga mabalayran. Makapin pa mag-init ang imo nga ulo, kay man ga-loading lang, o pa-load ka na naman, dugang naman sa galastuhon. So, amo na, dako na nga mabulig sa aton, agud iya nga, matipid kita. Example, dira abi, drawing ka dira. Drawing, pagsulat, or sometimes pwede ka man, kung susubong, maanahan mo pa, manegosyohan mo pa, ang pagpatubo dira sa mga tanom. Amo na subong mga teknik. Check lang ba social media and other pagid nga mga sites. Kay damo ka gid may mabalaan. Mga teknik kung paano iya nga mapanami mo man. Ina balang mapataho mo na ang imo nga garden, makabenepisyo ka pa, may balik pa na sa imo, kay ti syempre manegosyohan mo. May hobby ka na nga bago, may ka pa, may mabaton ka pa iyang extra nga income. Diba? So, dako na yung mabulig sa aton. Ang ikaduha, kung pwede pala, sugid man ni galing actually Abangers ang tawag ni sila. Abangers sa mga sale. Damo wala subong mga mall. Na-notice ko gid pila ka mga mall makitaan mo. Sale diri, sale dito. Kaya ang mga Pinoy kuno mahilig na sa mga sale. Hindi pagpalampason ng mga monthly sale. Ay pa siguro mo lang ang imo yang gastuhon pasok pa sa budget ha. Hindi man nga magpasobra ka dira. Kung ma-strip mo naman online shopping kay ti subong may COVID-19 pandemic, pwede man. Basta mo naliwat pasok sa budget. Pag dapat manginwais ka man sa pag-check dira sang reviews kag ratings sang shop. Basta mga nag-online shopping bala para hindi ka maghinulsol after mag-abot ng imo iya nga gin-order. Hindi ka madismaya nga ay lain man tong ako nya gin-order nga nag-amo na ni siya. Ay di ba makitaan malala di ba kung may nag-rate na mo kung nami ang manugbaligya. Pila na da ka star, ang iban ganit nag-leave pa na da comments nila. So dapat ikaw mismo manginwais ka man sa pagpili sa imo iya nga baklon, ilabi na kung mahilig ka iya sa mga online shopping. Ang ikatatlo, kung pwede pa lang, magbakal sang madamo. Magbakal sang madamo bala nga pondo, mga nagapanguna gid mo yang mga kinahanglanon amo nang mga damuon mo. Agud iya nga if halimbawa kung wala ka bisang available nga kwarta for the next month, at least may bilin ka pa, di ba? Example lang niya sa mga babae, sanitary pads, di ba? Napkin. Usual ginaya ginabakal every ginaya ha. Sa mga babae. Kung sa isa ka bulan, gimbakal mo ang nabakal mo for 1 month man nga kinahanglanon ninyo, pila ka mo darabi ka babae, mga utod nimo ang nagayus. Kung pila lang kabilog ang gimbakal mo, isa lang bika putos sina.
Di daw pila na nakabilog, 8. Ang iban, ti may sobra, may free. Pero kulang ginaya Japon. So, dapat kung magbakal ka, piyoon mo nga may sobra. O para iyang, if in case good man, in case ba lang maalang-alang ka, hindi ka makabakal dali-dali for the next month, o may ara ka pa iyasang gamiton. Isa ini sa mga classic tip man kung gusto mo gid iya nga makatipid. Kay sa masami, may isa pa gid gali ka punto man kung magbakal ka sang madamo. Mas manubo kuno ang wholesale price i-compare sa pagbakal sang paisa-isa dira. Kag isa lang ka panugyan kung magbakal ka gid man sang madamo dira nga mga panggalawion nimo sa balay, make sure nga dapat magamit ina siya. Tipid ka na sa budget, less pang effort mo sa pagbalik-balik man yan sa merkado kung sa grocery. Diba? Ang mga wais-wais lang, pawais-wais nga ginatawag bala, agud yang ikaw mismo makatipid ka. Katipid, diba? Ang iban gani nagakadto for grocery ga pamliti pa. Dala pa na da transportation nimo, pila ba lang pretty subong? O sa akon, example lang sa akon. Sakay tricycle, 20. Tapos sakay pagid sa jeep, 10. Tapos another pagid nga jeep, 10. May 40 lang. Pakadto pa lang na sa station. Di mo na bala? For example lang na iya ha? Di, ikaw kung magkadto kapag sa mga grocery, pila ba lang magasto mo? Di, hindi, ang isa pa gina, hindi lang na ikaw ang malakat. Kinahanglan mo man nga may upod, iyawan ka na karon bakin. Tol sa imo yagin pang bakal. Doble pa nang imo yang painan for plete. Pamahaw nyo pa. Yan. Ano na mga dapat naton iya nga i-consider agud nga baka tipid kita. Ang ika-4, sundon ang meal plan. Diba may ara na kun kaisa yang ginahimo weekly meal plan. Hindi lang niya para sa mga naga-diet da ha. Ini para malikawan ang overbuying o kung ang kulang bala sa mga ingredients. So, for example, dapat nakaset na. Kung ikaw halimbawa, layo kaya sa merkado, di kayo makapamensar for 2 weeks abing pangsulod anon. Diba? May ref man nga available. At least makatipid ka. Pagti syempre, siguraduhon mo ng mga panakot nimo na hindi pagkulangon. Pagkamahal bla subong sang panakot. Kasi kung hindi mo mapaisa-isa kadra bakal, may available man abi nga tiyanggi sa inyo tupad, magastuhan ka gid nangumpra ka na tuod nagligad nga si mana. For example, pagka after 3 days ginkulang kasi mo nga panakot, bakal ka tos piyak balay, guba ang imo iya nga budget. So muna dapat sundon man ang meal plan kung ano ang yara sa listahan. Ina lang ang syempre imo iya nga pang backlog agud nga makatipid ka man. Pero usual gani ang mga gini basta may ara ka lang da asin goods na sa solved na diba? Mga umasang una ambalan lang kami ni mother, importante kuno may asin ka gani bitsin. Importante may amo ka na kuno sinyo balay solved na kag bugas. Syempre lapit lang kami ito galing sa suba mo. Nga lang dis papa ya isda sa nguna. Easy lang to ya. Aling sa muna ka woodline na may mga may mga problema na sa mga sapa subong. But then amo na ang mga suggestion lang na naton sa inyo para iya nga makatipid kita.
labi na gid sa mga ka-action naton bala nga ara. Syempre nag-star sa banwa, kadagihon nimo gasto, kadagihon nimo bakal. Amo nang mga problema kung nga hindi ka man makadali-dali makatipid. Mayo lang kung may upod ka. Pero ina kung ikaw lang isa nagagasto, kaluluoy ka. Ang ikalima, pensarada danay ang internet kag data promos. Sa mga estudyante nga hindi pwede madulaan sa internet connection, it's time na siguro para iya nga magpamensar ka dira kung paano makadipid sa imo iya nga data. May ara di ba nga ng per day or may ara man monthly. Problema lang di galing sa aton sa internet connection naton kay kung sanuhanay ga-loading pa kun kay isa. Pero kung nami man bala dasig man ang dalagan sa imong internet, mas ako niya mas go ko ya sa monthly. Kay man kung isip-isipon mo 50 pesos sa kada adlaw, pila na ang presyo. Kumparar kung mag-monthly ka kung cellphone na imo ginagamit. Muna dapat pilion nyo. Since may internet na gid man, i-search to kung ano ang mga available dira nga promo para makatipid. Sa mga estudyante, sa mga manunudlo. Kaya mo nang ilang nga kinahanglanon subong internet. Para iya sa maayo man nga pagtudlo ni teacher. Ang ikaanom, pamilyar ka mo sa mga vouchers kag mga coupons. For sure, madamo ginasaton ang nakatipon na ilabi na gid sa mga naga-online online shopping. Gani para makatipid, make sure nga magamit ka mo sina. Pero antes mag-check out, i-check mo danay kung ano man ang mechanics sa coupon o kung voucher. Halimbawa, may minimum spend antes maka-free shipping o hindi gani ang ginpilit ni mo yung produkto, amo lamang ang covered man sa coupons, amo na dapat ang i-considerar ninyo kung basi magpasobra kadabla sa imo ginpangbakal kag nagsalig-salig kay mo iya nga may coupon ka o may voucher ka dira, ang ending gali perde ka man Japon kay man napasobra ang imo iya nga ginbakal. So dapat amo na siguraduhon naton hindi lang manginwais, dapat nang makahibalo ka man sa mga idea kung ano ang mga kaangay sinibla mga coupon and vouchers agud iya masiguro nga may ma-avail mo gid sang insakto ang mga freebies. Kagang ikapito, hindi magpili sa brand. Suno sa mga expert bala. O kung carry pa man lang ang mga ang mga nakitaan mo dira nga mga nami man bala, ay nga mapili ka pagid. Ang isa pagid nga man naton, nang kun kaisa kung okay pa man lang. Hindi lang danay magdali-dali bakal naman kun Okay, hindi lang agad-agad magbakal sang nabalang kung may makitaan ka dira nga bag-o or promo naka-sale. Oo, so hindi ka dapat magpadala-dala dira. Kag hindi ka man mag-choosy sa brand. Kaya man kung choosy ka kuno sa brand, okay lang na may ara ka dira sang bisan 3 nga mga branded nga mga gamit. Okay na hindi man magpasobra kay kung magpasobra ka gani nga halos tanan mo nga mga gamit branded, idra ka gid maalang-alang. Sige, so dapat ang pila lamang man sa mga gin-share ko sa inyo sa aton iya nga FYI portion sa subong nga hapon. Action Radio Philippine Standard Time, 2:06 na kita. Sige, this time pasudlundanay naton ang patrol para man sa isa ka flash report with Action Dale Salazar. Nag-loading pa din ako nga action
Nelmar. Ay, wala ko da si Maksyon Nelmar. Sige, kung wala na, okay lang. Yes, si Action Dale Salazar ang mayara isa karon iya sang i-flash report. Action Dale. Action an ginsakay na sa police patrol sa police station number 2 ining duwa ka mga lalaki nga nadakpan sa drug bypass operation. Subong kita mga hapon sa area sang Parok Cagaykay, Barangay 2 sa siyudad sa Bukal. Action an ang drug bypass operation natabo action an ulunhan ng gid sang basketball court malapit no sa Barangay Hall sang Barangay 2 sinigid lamang hapon action an duha diri ang mga nagkadakpan sa inisyal nga datos nga nakuha sang patrol. Ang subject sa bypass operation gigkela kay Lester Villana sa Action An. Lester Villana, residente man sang Purok Cagaykay, Barangay 2 sa Bacolod, no? So according din sa mga police, Okay. na-drug surrender action ang ining subject ng bypass operation. Sa sining mga natinion, naka-pull out na ang kapulisan diri sa area sang Purok Cagaykay kag ining duwa ka mga nadakpan preso sa custodial facility sang police station number 2. Dugang nga detalye sining bypass operation papadala sa pangalaga sa action report afternoon edition. Flash report ikan sa patrol ang action nyo. Action Dale Salazar una sa pabalita sa action sa Bukod Action Radio. Kaagi nyo ginpamatian ang flash report by bus operation sa police station number 2. Ang dugang sinakaroon nga detalye, bantayan man sa pilay ka mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Thank you so much, Ged. Action Dale sa imuman nga ginapal-ambit diri nga report angod sa operation. Wala ginaga kauntat ang mga operation. No, kabudlay. But anyway, alas 2:08 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Pasensya sa aton yung mga ka-action nyo, wala ko na basahan kaina, ha? Nga nag-monitor iya sa subong nga hapon. Hatag malawag lang ko sa inyo gamay, Okay, Mamatia Kim Eriman, dira sa Banwa sang Morsha. Thank you so much, Ged. Kag kay Ma'am Jonna Ortega Carrion. Sa may karulan, kuno sila iyaho. Family Carrion kag Lagine. Di, nami ni subong sa may mga bukid bala area. Maturutawhan. Kag maburubugnaw ang imo iya nga mabatsagan. Bawang akon nga nga classmate naga-monitor man sinang Eden Digel. Thank you so much nang Eden sa pag-monitor mo dira. Kag kay Ma'am Priscilla Maasin Oropel. Salamat gid. Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Sa akon nga pagbalik, ato naman iya pag-istoryahan ang aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Mayong hapon sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa kay Lizel Miranda Sakare. Good PM. Do kadugay gid kuno sa kay Tita wala pa. Monitor lang kami diri si imo sometime nagahigda-higda. Oo, malawig-lawigan pa ang bakasyon ni Tita Pero pray lang naton nga lapit na lang dayon. Okay? Siga, sa kay Ma'am Jean, oy sisa, mayong hapon.
Always gid ini siya nga naga-monitor. Si Ma'am Jean, thank you so much. Si Sir Alex Montesa, salamat man. Kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, good afternoon. Sa kay Ed Hilado, Hilado family draya sa La Carlota. Kay Donna Robles Prodigalidad, good afternoon. Monitoring from San Diego, California. Kay Mary Joy Camero, good afternoon, Inday Ann, watching from Singapore. Salamat kay Ma'am Kativer, mayong hapon man. Kay Sir Manjo Arnejo, mayong hapon man dira. Kag liog ko greet belated happy birthday Bukol Umanya sa Pakol sa Bago City. Sa kay Christopher Redfield, kay Mama Homa Lumena, mayong hapon. Kay Martin Aliling, kay Tanene Fe Campaniel Yasta Lukay. Oo, ang kagina ni. Sige, salamat gid Tanene. Sa kay Ma'am Priscilla Maasin Oropel, naga-monitor sila kuno from Barangay Tangob kag sa iyang husband nga si Hill nagapamanday. Sige, salamat gid kay JM Lacson, mayong hapon Inday Ann, happy listening lang kami diri sa Purok Balongay, Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Salamat kay Leo Talaban, good PM, greet taga Manghanoy La Castellana. Damo na gid tourist establishments diri Arangkana. Aba, sige. Kay Rosemary Samson Bose, hi po. Taga Barangay Bayabas, Valladolid sa mga Catalogo family. Sige, salamat gid kag mayroon na nga pag-monitor sa inyo. Paliw ko no Tamyaw Robles and Song family, God bless. Salamat Ma'am Donna. Kay Ma'am Sheila Alagos, kay Ma'am Virgil Pindag, mayo lang da nga nagbalik na ang Wi-Fi diri ga bisyo-bisyo gid kuno kagina via radio lang kami diri ga pamati. Halong and God bless. Sige lang ma'am, importante naga-monitor. Sa kay Sir Alex Puentes, thank you so much. Sa kay para Jonathan, mayong hapon dira simo nga kun dira nga ano gani tawag ni dalipat pa ko ha. Ihado ko da. Kay Raymar Beranyo Lingoste, mayong hapon. Kay Jody Florentino, mayong hapon, always listening and watching live. Salamat. Amugid action Inday Ann. Sige. Okay si Ma'am Sako now. Kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero, mayong hapon. Tamyaw ko no family Oksanya, Banchas, kag sa mga taga-barangay Manghanoy La Castellana. Sige. Salamat kay Rhea May Banchas Oksanya. Kay Hermie Agundang, mayong hapon man, nagapamati ko no sa Cadiz Viejo. Sige, salamat gid sa inyo yang pag-monitor. Standby kita sa mga ka-action namon nga naga-monitor via Facebook Live. Kay bagabalik ako para sa aton man nga horoscope.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:21 na kita. Kaga pabalik diri sa aton programa, This is My Life. And this time, ato na iya nga pag-aistoryahan ang aton man nga horoscope of the day. Ang part 1 sa aton iya nga horoscope. Sa subong man nga adlaw sa Sabado, Marso 13, tuig 2021. Unahon nato ng sa mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Sa mga Pisces da bala, mangin malipayo ng imong adlaw. Mangin malipayo ng imong adlaw kung hindi kaya magpaapekto sa mga nagakatabo dira sa palibot nimo. Panumduma Pisces, ang mga priorities kag amat-amat inahatagan sang katumanan. Kay man kung focus kaya kuno yang simo yang mga goals. Ay bisan ano dire kuno yang mga panghilabot sa imo. Ay hindi ka ginay magpadala-dala. Ang himuon mo i-pray mo na lang na sila. Okay, para mag-untat na. Okay? Sa mga Pisces, lucky numbers 36, 59, 15, 46, and 55. Ruby red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Ang mga Aries kuno makabaton sang good news sa subong iya nga adlaw. May ara sang magahatag sang pabor sa imo. Ay ano ayan ina nga pabor? Posible ti makabulig sa imo syempre. Makapa-improve sa imo self. Sa mga Aries, kung may ara ka dira sang problema about travel documents, subong nga adlaw imo yang matapos ina. Kaya mahatagan ina sang kasulbaran. Hindi lang mag-updan bala sang dodasig kaya mag-init ang ulo. Pagkatawhay lang relax kay ang tanan matapos gid na. Matapos gina yan. After sinati makayuhom kagid kag makasiling hay salamat. Natapos gid man. Sige, sa mga Aries, lucky numbers 23, 37, 49, 55, 11. Pink is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Sa mga Gemini, nagasaka ang income sa negosyo. Ikaw Gemini, kung may ara ka dira sa negosyo, nami subong sa imo ho. Ilan pag-update ang kung ano-ano ha. Mga bisyo, bala nga ginatawag. Agudya ang income nga nagasaka sa karon, magapadayon. Dasig man ang pagbalik sa investment. Nagalapan sa karon ng imo yang negosyo. Paswerte sa mga Gemini. Okay, sa mga Gemini, lucky numbers 33, 46, 29, 51, and 50. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 21 tubtob Hulyo 22. Ang meditation bala nga ginatawag Cancer, makapila ko na niya actually ginamuno. Dako ni makabulig sa aton. Hindi lamang nga magkalma ang aton nga pensar, kundi para iya nga makapangita kita iya sang mga idea.
Maka-come up kita, sa mga idea, agud iya nga ma-solve ang aton nga problema. So, ang isa ang meditation, amo maning pamaagi, para iya nga magkalma ang aton kaugalingon. Kaya sinasiling ko na, kung kalmado gani ang imo iya nga pensar, ang imo kaugalingon, wala bala sa may nagatublag dira sa imo kaisipan, madasig ka na nga makapamensar, kagdamo na may masinulod man sa imo iya nga mga ideas. Pero pahanumdum lamang sa mga Cancer, importante nga halungan ang ikaayong lawas. Okay lang na tuod, nagapamensar ka dira, but too much man nga pagpamensar, maka-apekto sa imo ya ikaayong lawas. Kag mayo lang kung ma-early mo pa mabalaan, kung ulihi na abi, lang ginasiling ara permi sa ulihi ang paghinulsol. Okay, sa mga Cancer, lucky numbers 53, 36, 49, 15, and 22. Obi Purple is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, Tubtob, Agosto 22. Sa mga Leo, dira bala kung may ara ka mo sa mga natipon dira nga kwarta, ini kuno ang time para iya sa pag-umpisa sa negosyo. Kung makitaan mo nga daw dako-dako naman ang imo dira nga natipon, why not, di ba? Ang ginasiling gani kuno nga wala sang resulta kung hindi ka iya risgo. Hindi mo pagrisguhan tik angay abi, start ka iya sang negosyo. Sa umpisa natural na nga maka-experience ka mga mabudlay. But in the long run, kung damo ka na sa mga customer, mga trusted ka na iya nga mga customer, amat lang na iya nga masaka ang imo nga income. So sa mga Leo dira, hindi dapat madulaan sang paglaom. Tubtob gani nga kabuhi ang tawo kuno sa kalibutan. May ara si paglaom nga ginatawan. Okay? Ara na ya Japon niya kay man wala kita nagauntat sa paghandom nato. Tubtob nga ari kita diri nagakabuhi sa kalibutan. Okay, sa mga Leo, lucky numbers 43, 26, 59, 21, and 12. Jade green is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tutob Mayo 20. Mga Taurus dapat mangin compassionate. Pamatian kung ano dira ang hibubunot sa imo iya nga kaupon. Ay kung kaisa kung naglang may mga times gid nga wala kita kabalo nga nagainit na galing ulo sang upo dira naton. Halay pag naton garit-garit. So dapat matsyag din pag may time. Apin pagit kung nakitaan nimo nga ang imo iya nga upo do wala na bala nagasapak simo. Feel man ang iya nga balatsyago. Agod nga sa ulihi, muna, hindi kaya mabutang sa alang-alang, kag at least, maka-open up siya sa imo if halimbawa, ikaw gid man ang giniyagin sungguran, or may other siya iya nga ginsungguran, tapos nadalahig ka lang, kay since nga, ikaw ang halay da garit-garit sa iya. Wala kon kaysa ay nagakatabo, di ba? Well, anyway, sa mga Taurus, mapangitaan ginasang solusyon ang problema. Just pray lang kuno ay wala ginasang may madula sa imo kon nagapangamuyo ka lang kay mahatagan ka ginasang bulig para iya nga masolusyonan man ang imo nga problema. Siga sa mga Taurus, lucky numbers 23, 46, 59, 12, and 22. Cyan blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:30 na kita.
kadamo sila naga-message ba? Si Ram Margica no hayasgo kuno ho kag si Dino Ali. Sige, thank you so much gid sa pag-monitor. Standby dira sa aton nga mga ka-aksyon kay sa akon nga pagbalik ang nabilin pa naton iya nga mga horoscope.
Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:36. Hindi ginaton pagkalimtan ang para naman sa complete management Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:39 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa iluhan naton ang sa mga Virgo. Agosto 23 sa tubtob Setyembre 23. Nagaunat-unat ka na sa buong Action El Rey. Dunganay kita karon baan na itatuspi ako. Just kidding. Siga sa mga Virgo. Kung may ara ka dira sa mga problema sa karon, pray lang Virgo. Pinatanan ang makayulang na. Matapos gina. Padayon na kung ano man ang imo dira nga sitwasyon sa karon, kag tingwaing nga ang imo bala nga kada adlaw mangin mapagsik. Meaning ikaw ya mismo ya ang maghimo, maghimo sa nga desisyon para sa imo kaugalingon nga dapat mangin malipayon ka. Nga dapat mangin happy ka sa kada adlaw. Anton happy kuno ang isa ka tawo, ang mga positive vibes ay masulod lang na yan sa imo yan. Maganyat lang na sila yung mag-upod man sa imo. Kaya kay ti wala kay pa-apekto. Diba? Kay positive lang yung mga pa-mensa. Di paano para magsulod sa negative. Diba? Technique lang man ako nung kinahanglan mo. Para yung sa negative magpalayo sa imo. Siga sa mga Virgo, lucky numbers 33, 26, 49, 52, and 13. Shocking pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra,
Setyembre 24 to Oktobre 23. Ang meditation nga ginatawag Libra. Nagabulig man ini para mapa-increase ang imo nga psychic abilities. Mas ipangibabaw ang good feelings. Kung lain-lain dirang imo nga ginapamensa, tendency natin nagaka-apektuhan man. Nagaka-apektuhan ng imo emosyon, nagaka-apektuhan ng imo nga pamatasan. Wala kun kaisa nga nagalid nga do ano ka lang dasig ka bala mga kig, alabuton ki imo yan. So that's why dapat nga mangin i-embrace naton iya ang mga good feelings. Hindi pagsapaka ang mga nagapanghilabot dira sa imo. Focus lang sa mga ginapensar nimo, sa mga plano nimo, mga positive bala nimo nga ginapananaw. Kay para hindi maapektuhan ang imo nga mga plano. Okay? Sa mga Libra, lucky numbers 23, 36, 49, 56, and 15. Cherry red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 23, tubtob Nobyembre 22. Oy, may eksperyensyahan mo na sa karon ang epekto man sa imo nga pagpaninguha. Ang mga Scorpio dira, gamay lang nga pagtinguha of disang pagpangamuyo. Malambot gina ang handom Kagang isa pa Scorpio, may mabaton ka kuno nga maayo iya nga balita. Yaman ko nami kuno ang imo yang ginapamensar. Kag ko nami man ang imo yang tinutuyo. Ang mga sitwasyon, mga problema, post na lang na si imo yang magsulbar. Kaya nga ang imo gani nga pananaw, wala kaya sa mga nagalantaw sa mga kitid nga dalan, di malapad nga dalan. Hindi literal nga dalan ha. Ang ginamin ko ang mga alagyan bala for opportunities. Okay? Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 35. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius. Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Oy, si Sagittarius may ara sang wala kuno ginapaabot nga travel abroad. Gani sa imo dira Sagittarius, preparar na sa imo nga bagahe. Preparar ka na kuno imo bagahe kay man basi dugay-dugay may maghagad dira sa imo. Maghagad agud iya mag-travel abroad. Sa mga Sagittarius, yung imo kuno nga pabalhas dira pala. Ang imo dira nga pagpabalhas tungod man sa mga ulobrahon. Sulit ina Sagittarius. Kay man sa ulihi. Amat-amat mo na lang ang makitaan nga naga-okay na ang sitwasyon sa imo nga pangabuhi. Ginasiling nga hindi lang mag-give up. As long nga carry, go. Continue lang. Sa ulihi, makitaan mo lang na iyan. Kaya makasiling ka nga, uy, amo na ni ang resulta sa akong nga pagpaninguha. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 45, 52, 33, 16, and 51. Cyan blue is your lucky color.
Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19. Deserve mo ya Capricorn ang tanan ng mga eksperyensya. Bagay nga ini ang mausar nimo sa mga pag-aatubangon ng mga hangkat. Hindi man sa inyo balay, hindi sa imo iya nga trabaho. Ang kinahanglan Capricorn, kung ano daw ang mga eksperyensya nimo, gamita ina. Agud iya nga mas mapa-improve ang imo nga kaugalingon, mas mapa-improve ang imo iya nga trabaho. Kag ti agud man nga ang imo iya nga mga ginatrabaho, manami ang resulta. Ay syempre, kung manami ang resulta sa trabaho, lapit ina sa promotion. Diba? Lapit ina sa promotion. Lapin pagid ko ng imo dra ya nga boss. Gaulikid gid bala galantaw gid kung sino ang naga-effort, kung sino ang nagatinguha. Basta sa mga Capricorn, kung ano ang imo ang ginpakita nga batasan, amo ginaang dapat matuod ha. May basi bala nga after nimo nga, for example lang gid sitwasyon na promote ka, ay nagdako ang ulo, nagtinamaran, hindi dapat mag-amuna. Dapat maging consistent ka. Consistent sa imo iya nga obra. Consistent kung ano ang imo iya normal nga ginahimo syempre. Para iya nga makabulig ka. Kag hindi manugon bala ang hatag man sa imo kahigayunan. Paghatag sa imo promotion sa imo iya nga boss. Walang hindi sa maghinulsol after niya makitaan nga ara nagatinguha kaya. Sige. Sa mga Capricorn, lucky numbers sa 23, 46, 49, 53, and 13. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Sa mga Aquarius bala, may gina-experiensya kada sa karon nga kabudlay, hindi madulaan sang paglaom. Hindi madulaan sang paglaom. Kung nabudlayan na gid magpangita sang somebody nga imo iya nga makaistorya. Or hindi gani imo mismo ginikanan. Imo ginikanan, imo abyan, nga imo iya masaligan, or somebody nga may edad sa imo nga maka-ensyende sa imo nga sitwasyon. Agud iya nga mahatagan ka, magiyahan ka. Para iya nga hindi ka magkasubo, hindi ka makasiling nga nadulaan ka na iya sang paglao. Kay man ang tawo ko no, dapat magpaninguha. Hindi magpadala-dala sa kung ano dira nga mga panghilabot sa imo o sa mga challenge dira sa imo. Kay man ang challenge ginhatag na sa imo kay kabalo ang Ginoo na masarangan mo ina. Ang importante himua lang ang husto. Ay kung ginahimo mo kuno ang husto, ang tanan nga mga problema matapos gid na. May kasulbaran ang tanan nga problema. Basta ara lang ang imo iya nga pagsalig kag pagtuo sa Ginoo nga inatanan imo iya nga malampuasan. Siga sa mga Aquarius, lucky numbers 26, 23, 12, 40, and 15. Yellow is your lucky color. Sige, inyo ginpamatian ang aton iya nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang
Marso or sa adlaw sa Sabado, Marso 13 tuig 2021. By the way, mayong hapon dira sa kay Sir Eddie Laus monitor kuno dira sa King Town na Victoria. Supod niya si nanay niya sa Bell. Kag si Ma'am Hazel Flores watching from Cavite naman iniya. O si Ma'am Joveline Paniergo Alojado nga naga-monitor man sa subong iya nga hapon. Pa-shoutout niya kuno tanan nga taga Hacienda Carmen sa may Binalbagan, ilabi na gid sa Alojado, Paniergo, Quatson, Luzada, Cagiene family. Sa ila dira ni Chay Elsa, Tita Joy ng Josil, si Emmy kag kay Ma'am Joanna Mayog, Mayog gid nga pagpamati sa inyo. Sige, salamat gid sa pag-monitor dira ninyo. Sa imo man na Ma'am Jovelina Paniergo Alojado. Sige. Thank you so much gid sa liwat. Halong kita always mga ka-action. And this time, din ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, para anay sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa Chronicles 1, chapter 4, verse 10. Jabez cried out to the God of Israel, "Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm,
so that I will be free from pain. And God granted his request. Kag sa siningan tinion, di naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sige, kulabos na sindayan sa oras. Kag salamat gid sa inyo nga pag-upod sa akon man sa subong nga edisyon Sabado. Ang This Is My Life program. Last lang ni Hua. Si Kayla Jane. Hi Tita, great family Espanyola sa Barangay Tumina sa Kawayan ko no. Especially si Lolo Waning, Lola Didi kaga Tita Badakag sa mga mangkod ko nga always gid ko no nga naga-monitor. Sige, salamat gid sa liwat sa inyo nga pagtutok sa programa This Is My Life. Halong kita always sa mong mga ka-action ha. Kay COVID-19 ara pa sa gihapon. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Sa subong nga hapon inyo nanging kaupod, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!